3, 2, 4, 3, 2. May isa ka tawo nga nagtakip sang akon baba, halin sa likod. Kagindala ako sa lugar nga hindi ko makontrol ang akon kaugalingon. Kahong sang tingog, mga tigbabaying sugilanon sang pagpag. An EGS Radio Drama Anthology. Mga istorya sa mga ordinaryo nga babayi halin sa lain-lain nga bahin sang katilingban, nga nagpapakita sang pagtiyonde, pagpinangabuhi, kag pagpanggamhan. Mga kalisdan kag kadalag-on sa trabaho, gugma kag kabuhi. Kag pag-alma kontra sa pag-abuso, kag pagpanglugos para sa matarong kag pagkamatinooron nga katilingban. Isa ka drama sa radyo nga ginaandam sang mga estudyante sang BS Hospitality Management UD sang Aklan State University, Kalibo Campus para sa inyo nga kalingawan, pagpabatid kag pagpanginwala. Sa aton palatuntunan, gahom sang tingog, mga tigbabaying sugilanon sang pagbago, an EGS Radio Drama Anthology. Kamusta naman mga palangga namon nga taga-Palamati? Sa adlaw nga ini, isa naman kasugilanon ang atong basahon. Kagiini hanungot kay Rachel. Sa usa ka gusali sa high school, may mga estudyante nga nagalakat-lakat sa palibot. Adunay usa ka grupo sa mga batang babayi nga nagstoryahanay. Day, nabati mo ba? Si Rachel, ang bago nga babayi, nagpreparar og dako nga party sa ning dapit nga weekend. Matuod ba? Hasta na kahinayang kinahanglan kita mo anha? Nabati ko nga siya daw labaw ka popular sa iya una nga eskwelahan. O sigurado nga ang party mudako kayo. Siya mao si Rachel, ang popular nga batang babayi sa iya high school. Sa iyang kahinayang nga kagwapa ug mahimayaong personalidad, gihigugma siya sa tanan. Tanan naa na sa iya. Taas nga grado, usa ka maayo nga pamilya, ug ang pagtahod sa iyang mga kauban. Apan wala nila mahibalo, adunay usa ka madulong nga tinago sa likod sa himaya nga kinabuhi ni Rachel. Si Rachel nagalakat-lakat sa pasilyo. Ang iyang uyab nga si Tyler nagapatulong sa iya at gihaplos niya ini. Hello Binibini, wala na jud makahulat nga makakita nimo sa usa ka party sa Sabado? Ako sab. Parte sa usa ka pribadong bar si Rachel ag iyang mga higala nagaduyog nga nagkakalingaw sa oras. Apan wala nila mahibalo, kinimao na ang maulawong party na si Rachel Mudul. Si Rachel nagbiya sa party nga kubog apan sa wala damha may kamot nga nagtakip sa iyang baba gikan sa likod ug siya ginpwersa. Si Rachel nagtirik ug naghibi sa iyang kwarto. Giampingan niya ang iyang kaugalingon sa salamin ug nahawa siya sa iyang kaugalingon. Si Rachel nagatago sa malubha nga kasakit nga wala sing may nakahibalo. Isa ka adlaw nagdesisyon siya nga nagpalibot sa tanan. Ang mga abyan ni Rachel nagtipon sa palibot sang iyang locker, nagakibot ang ilang nawong. Nabatian mo na bala ang nahimo kay Rachel? Ano? May balatian bala siya?
Hindi, si Rachel. Wala na. Wala na si Rachel. Gitapos niya ang iya kabuhi. Wala sing isa nga nakahibalukon nga isa kakasubo kag hinupta nga katapusan sang isa kawala damlag nga kabuhi. Tanan nagpati nga si Tyler, ang nobyo ni Rachel, ang kabangdanan sang iya kamatayon. Bangod may nakakita sa iya pagkatapos ang party. Sadto nga adlaw nga gindakop niya si Rachel pakadto sa diin kag daw nagakasubo. Si Tyler nga daw naapektuhan kag nagalakat nga nagatago ang iya nawong. Nag-abot siya sa iya locker kag nag-abot ang iya mga libro sa kainit. Nakapansin sini ang iya abyan, si Mike, kag nagpalapit sa iya. Pare, ano ang problema mo? Hay, grabe lang gid ang simala. Ano ang natabo? Nahibaluan mo si Rachel ang akong uyab. Oo, ano party sa iya? Party bala sa iya kamatyon? Okay lang na pare, ara lang ako. Hindi, luwas ini. Ano pa? Sila, ginakatuhoy nila ako nga kabangdanan sang iya pagkamatay. Kagtanan sila nagapati sini. Nagapati sila nga ako ang nagpangakig. Nahibaluan ko nga mabudlay, pero madaog ta ini bilang isa. Nahibaluan ko nga hindi mo ini mahimo kay gugma mo gid siya. Sa bagong nga eksena, diin si Lily, ang manghod ni Rachel, nagapangita sa iyang mga butang sa iya kwarto. Nakikita siya sang isa kasulat nga nagatago sa diary ni Rachel. Sa sino man nga makaangkon sini, gusto ko nga mahibaluan ninyo ang kamatuoran. Ang akong kabuhi, hindi pareho sang perpekto nga ginahuna-una nila. Kinahanglan ninyo mahibaluan ang kamatuoran sa likod sang akon wala damlag nga pagpangayo sang kabuhi. Nahadlok ako nga magsugid kag hindi ko luyag masakit si Tyler kag ang akon pamilya. Nahibabaw si Lily kag nabigla samtang ginabasa ang sulat. Diretso siya sa kwarto sang iyang mga ginikanan. Sa kwarto sang iloy ni Lily, si Lily nagkakakingalala sa iyang kaugalingon nga galit kag nagahibi. Ano ang nagakatabo, Lily? Mama, naibilan ko ang kabangdan ko nga matay ang akong manghod nga babayi. Siya, ginrape siya. Ang iloy ni Lily nagpakibagay kag nagsugod man maghibi. Si Lily nagtan-aw sa iya amay nga may kasuko kag ginbadtaan. Sa umpisa ginbaton sang iya amay ang akusasyon, pero sa ulihi ginpamatok man niya ang krimen. Sang nag-abot ako sa balay, pagkatapos sang party, may isa ka tawo nga nagtakip sang akon baba halin sa likod. Kagindala ako sa lugar nga hindi ko makontrol ang akon kaugalingon. Sa sina nga higayon, ang isa sa akon ginasaligan, amo ang nag-rape sa akon. Kagamo ini ang akon kaugalingon nga amay. Isa ini kakahangawa nga pagpahayag. Ang kaugalingon nga amay ni Rachel ang naghalit sa iya. Wala niya masarangan ang kasakit kag kahoy-anan. Amo ang nagtapos siya sang iya kabuhi. Si Rachel, mahimo ang naghimo sang magudlay nga desisyon. Apang wala pa ini sa katapusan para sa aton. Maghambala na kita batok sa sexual nga pag-abuso. Kag suportahan ang mga tawo nga nag-antusin. Dumdumunta nga dapat magpamulong kag magbulig sa mga biktima sa pag-abuso sa sexual. Hupta naton nga wala nagid iban nga mag-agi sang ginhimo kay Rachel. Ang sugilanon ni Rachel nagapakita sa aton nga ang kabuhi nga aton makita sa ibabaw mahimo nga hindi ang bug-os nga sugilanon. Dapat nga permi kita anay nagatuytoy sa isa kag nagasuporta sa isa kag isa bisan ano pa.
Kag diri natapos ang kasaysayan ni Rachel nga iya ginpasakop kag aton hatagan sang kabuhi diri sa atong palatuntunan.